Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka man nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag mabatian man kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Presidente Ferdinand Marcos ginapaabot ang pagsanyog sa mga probinsya sa idalom sang NIR. 11 ka mga balay na sunog sa Barangay Tangub. DOJ, kampo ni anay Congressman Teves gindumilian magkomento sa hearing sa kaso may angot sa pagpatay kay anay Governor Digamo. Water source sa Banwas na Lacasiliana nagpositibo sa coliform. Kag sa Good Vibes, 136 ka mga civil engineers nagpanumpa. Initaran sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bacolod Negros Occidental Economic Highway ang pagabuksan sa Agosto 31. Plano sang DPWH nga palaparan ini sa madason nga tuig. Halos pwede na maagyan ang bilog nga Bacolod Negros Occidental Economic Highway nga nagaangot sang Barangay Sumag sa Bacolod sa Victoria City. Inikuntani ang isa sa mga natalana katuan sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Bacolod. Pero gisiling ni DPWH Regional Director, Engineer Sunny Boy Oropel, ilagin pa iso ang pagbukas ang Banose sa Agosto 31. Plano sa DPWH Regional Office nga mapalaparan pa ang masobra 48 kilometros nga highway nga sarang makapalipot sang travel time halin sa 1 ka oras panubo sa 25 minutos halin sa southern area sa Bacolod pakato sa Bacolod Silay Airport. Kapin sa 7 billion pesos ang pondo nga gintalana para sa road construction project nga ginapaabot maghahatag solusyon sa problema sa trapiko sa syudad. Sa number 9, civil works para sa Panay-Guimaras Bridge Project ang ginapaabot masuguran sa 2025. Samtang detailed engineering design para sa Guimaras Negros Bridge Project ang ginapaabot naman matapos sa madason nga tuig. Sa Disyembre 2024, natala na matapos ang detailed engineering design sa Panay-Guimaras Bridge Project nga nagalaba sa 13 kilometers. Gani ginapaabot ni DPWH Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel nga masuguran ng civil works sa Mega Bridge Project sa second semester ng 2025. Target sa DPWH nga matapos ang taytay sa June 2028. Samtang sa balason man nga tuig natala na matapos ang detailed engineering design para sa Guimaras Negros Bridge Project. Masobra 187 billion pesos ang kabilugan nga pondo para sa duwa ka mga mega infrastructure project. Ang Panay-Guimaras Negros Bridge ang ginalauman magapasanyog sang regional connectivity nga magaresulta sa pagpasanyog sa ekonomiya sa mga probinsya sa Western Visayas. Sa number 8, 43 ka mga barangay sa 18 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang gindeklara nga insurgency-free. 430 million pesos naman ang kabilugan nga balor sang proyekto nga nagahulat para sa ila. Sa idalom sang Support to Barangay Development Program sa Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict, kasunod sang ilang nga insurgency-free declaration, ini nga mga barangay ang magabaton sang tig 10 milyones pesos para sa mga proyekto sa barangay nga ila gin-propose. Nagalakip ang ilang mga proposed projects sang farm to market roads, school building, electrification, health center, kag mga non-infra projects. Ginapanginbulahan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang ini nga mga barangay. Pathag sa pamuno sa Department of the Interior and Local Government sa Negros Occidental, Chodora Sumagaysay, ang ini nga mga barangay ang sa gindeklara insurgency-free ang nagpaidalom sa Retooled Community Support Program kag validation sang militar. Sang 2023, suno sa kay Sumagaysay, 3 lamang ka mga barangay gikan sa Kawayan ang tigayo na deklara insurgency-free kagang pondo nga ilan na baton sini nga 2024 sa idalom sang SBDP ang tig 2.5 million pesos lamang. 20 milyon na pesos sa anay ang pondo nga gine-release sa idalom sang amo nga programa
pero nanaog ini sa 4 million, nangin 6 million, 2.5 million, kag karon ginapaabot 10 million pesos. I congratulate the 43 barangays and the LGUs where they belong. Declared as free goals sa 2024, but they will receive sa 2025. Yes, that is right. And it's back, not back, no, because originally this was 20 million, but it has even gone down to 2.5 million in 2024. Next year it's up to 10 million because our better collection by the national government. Our national tax allotment has also increased by 18%. Validated by the Philippine Army. So in charge sila sa validation because of the EO70, diba, the whole of nation approach. So I have discussed a while ago the process for RCSP, the different phases. So different phases nga i-conduct na siya, and after that, my validation by the Philippine Army. Sa number 7, kuryente ang ginatudlo ginhalinan sang kalayo nga nagsunog sa 29 ka mga balay sa Barangay 10 sa Bacolod. Nagdangat sa 16 tanan ka mga destroyed houses kag 13 ang partially damaged sa natabo nga sunog sa Purok Magtiayon sa Barangay 10 sa Bacolod Miyerkules ang kaagahon. Ginsiling ni Fire Superintendent Jenny May Masip ang Fire Marshal sa Bacolod BFP, faulty electrical wiring ang nakita nila nga inisyal nga ginilinan sang kalayo. Madasig nga naglaptang kalayo bungod magkaiping lang ang mga balay nga himo sa light materials. Mabudlay man suno sa iyang pagsulod sa lugar bangod tuma na kagamay sang alagyan. Nagdangat naman sa 210,000 pesos ang kahalitan sang gintuga sang kalayo. Sa number 6, 11 ka mga balay sa Barangay Tangub sa Bacolod City ang nasunog. 6 ka mga balay ang totally destroyed kag 5 ang partially damaged sa nagluntad nga sunog sa Proca Roadside, Barangay Tangub sa Bacolod City pasado las 3 sang hapon kahapon. Sa report sa Bureau of Fire sa Purian ni Silvan Nolasco, nagdangat sa second alarm ang sunog kag napalong ini las 3:45 sang hapon. Ang mga nasunugan nga pamilya ang gindala naman sa Rodolfo Midel Senior Elementary School sa Barangay Tangub. Nagdangat tanan sa 600,000 pesos ang balor sang kahalitan nga gindala sang kalayo. Sa number 5, Department of Justice kag kampo ni anay Congressman Arnie Teves ginmanduan nga hindi maghatag sang pahayag samtang nagapaday ng hearing angot sa kaso sa kamatayo ni anay Governor Digamo. Gindumilian sa Manila Regional Trial Court ang Department of Justice ang kampo ni former Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. sa pagpagwa sa mga pahayag may angot sa Digamo case. Ining sunod kay Department of Justice spokesperson Attorney Mico Clavano. Suno kay Clavano, nagakadapat lamang ini bangod iga-presentar na ang mga ebidensya sa korte. Ginpasiguro naman sang spokesperson sa DOJ nga ang gobyerno ang padayon sa pag-monitor kay Teves nga yara sa gihapon sa Timor-Leste. Damlag pa si Teves ang ginhilway sa pagka-house arrest paagi sa Timorese Central Authority, pero ginmanduan siya nga regular nga mag-report sa opisyal sang korte. Sa number 4, 4th District Board Member Jose Benito Alonso ang nagalaragway sang iya kaugalingon bilang isa ka reluctant candidate pero magasunod sa mga desisyon sang partido para sa 2025 nga piniliay. Ginpahayag ni Board Member Alonso sa katapos ng media nga hulaton na lamang ang mangin official nga announcement sa United Negros Alliance angot sa 2025 nga piniliay. Damlag pa ginreport na nga si Alonso ang mangin vice gubernatorial bet sang UNEGA. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer naman ginasiling magabalik sa 4th District bilang congressman. Ginsiling naman ni Governor Eugenio Jose Lacson nga komportable siya nga magtandem kay Board Member Alonso. Ginsiling ni Alonso nga sa 35 katuig niya nga pagpangalagad sa publiko, wala na siya naghandom pa nga magpapili sa mas mataas nga posisyon. Nagsugod siya bilang barangay kapitan sadto, nangin ABC President, Vice Mayor sa Pontevedra, nangin Mayor kag tubtob nangin board member.
Sa edad nga 65, nakapoy naman siya pero hindi siya makapangindi sa partido suno sa iya. Okay na. Kung dahil hindi makapoy, kaya mag-preside ka naman. Hindi kapoy-kapoy. Pero ka mo, iratan lang mo, no? Reluctant ko na candidate kung ako pili ko. To be vice ko. At my age, I'm 65 years old. Galing sorry kay Basyang Balong ko ni Gob nga no, gaya na kay Pariyo lang tabla. Magulang ako kay Gob, couple of months. Okay. You'd go with the party decision, boy? Ganito. I cannot say no to the party. So you're open? Party member. Okay. Sa number 3, United Negros Sugar Federation ang nagsugot sa plano sa Department of Agriculture angot sa pag-import sang kapin 200,000 metric tons sang supply sang kalamay. Nagapati si UNIFED President Manuel Lamata nga sarang mapahagan-hagan ang sugar shortage sa plano sang DA nga mag-import sang 200,000 metric tons ng refined sugar antes pa man magsugod ang milling season sa Setyembre. Ang delay sa harvest ng sining crop year ang resulta sang El Nino. Gani nagpabor ang UNIFED sa plano sang DA. Ginpahayag ni Sugar Regulatory Administrator Paul Ascona. Nagpaidalom na sa pre-qualification ang mga sugar importers kaya gintagaan sang kahigayunan nga mag-supply sing imported sugar sa pungsod sa digman sa na-issue nga Sugar Order Number 2. Ang Sugar Order Number 2 ang ginpatuman agud mapangapinan ang mga local farmers nga dapat mabaklan anay sang supply sa mga sugar traders antes makakwalify sa sugar importation measures. Ang pamunuan sang SRA na talana magasapol kay Agricultural Secretary Francisco Laurel antes ma-activate ang plano angot sa pag-import sang duga nga supply sang kalamay. Sa number 2, Department of Health upod ang local government unit sa Banwa sa Lakasiliana ang nagapatuman sa nagkakaigo nga tikang matapos nga nag-positive sa coliform bacteria ang pila sa mga water sources sa Banwa. Ginsiling ni Dr. Adriano Subaan, ang Regional Director sa Department of Health, nagapatuman sa nga padayon nga chlorination ang Banwa sa mga water sources sini. Ginapatuman man ang disinfection sa mga water containers. Nagapadayon ang health education campaign angot sa hand washing kag katinlo sa palibot. Nagapakig-angot man sa BFP para sa water supply. Dugang pa ni Subaan, ang Regional Epidemiology and Surveillance Unit ang nagpatuman sang rectal swab sa mga yadtong naga-eksperyensya sang diarrhea. Sige-sige man ang water testing. Suno kay Subaan, tinutuyo sang among atikang ang malikawan ang outbreak. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagapaabot nga magasanyog pa ang mga probinsya sa idalom sang Negros Island region. May report si Romeo Subaldo. May kapin sa 10,000 ka mga mangunguma, mangingisda kag mga tiglawasan ng kanilaing nga ahensya sa gobyerno ang nagbantay sa pag-abot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. subong nga hapon sa University of Negros Occidental, Recoletos sa Bacolod City. Antes maghatag sa iyang speech, nag-turnover anay ang presidente sa pila ka mga farm inputs sa mga mangunguma. Ginpatpat sa presidente ang halit nga gindala sa paglupok sa bulkan Kanlaon kag ang nadala nga bulig sa gobyerno nasyonal sa probinsya. Ang tugon sa hamong ito, namamahagi ang DSWD ng higit 24 na milyong pisong halaga ng tulong sa Bago City, sa La Carlota, sa La Castellana, Moises Padilla at Pontevedra. Bukod po rito, kasalukuyan isinasagawa ng Department of Agriculture ang pagsisiyasat sa epekto ng pagputok ng bulkan sa sektor ng agrikultura at pangisdaan upang matiyak na maibibigay ang angkop na tulong na mga hakbangin. Iyaman ginmit lang ang dalago ang mga proyekto sa gobyerno sa probinsya kag ang mga benepisyo nga madala sini sa mga pumuluyo. Iniamo ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway pati na ang Yuhum Village Housing Project. Ginsiling sa presidente nga ginapaabot niya ang pag-uswag pagid sa probinsya karon nga napaidalom na ini sa Negros Island region. Ako ay nasasabik na makita ang kalalabasan ng lahat ng ito.
pati na rin sa magiging epekto nito sa ekonomiya ng inyong lokalidad, lalo na ngayong bahagi na kayo ng bagong Negros Island Region. Si Mayor Abby Benitez kag Governor Eugenio Jose Lacson nagpasalamat sa presidente sa paghatag sa katumanan sa madugay nga handom nga ibutang sa idalom sang isa ka rehiyon ang Occidental kag Oriental Negros. Thank you, Mr. President, for signing into law last June 13, Republic Act number 12000, establishing the Negros Island Region. Thank you, Mr. President, for making our dream of one Negros a reality. With the signing of the NIR Act into law and the distribution of assistance today, we know we can always count on you to stand with us through challenges and triumphs alike. Nagkari sa probinsya ang presidente para mag-turnover sa masobra 83 million pesos nga muling pinansyal sa mga mangunguma kag mga mananagat nga maluba nga naapektuhan sa El Nino phenomenon. Nag-turnover man siya sa kay Mayor Benitez sa cash assistance nga 10 million pesos kag 50 million pesos naman kay Governor Lacson. Gikan sa Antique, nagpadulong sa Bacolod ang presidente kag galiyon man ini nga nagbiya, padulong naman sa Dumaguete City. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, 136 ka bag-o nga mga civil engineers ang nagpanumpa. Kabahin sa ilang anak sang isa ka welder sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. A legally authorized civil engineer practitioner. So help me God. Lubos ang kalipay sang 136 ka mga bag-o nga civil engineers upon sila mga ginikanan matapos tigayo na sila nga nakapanumpa sa ginpatigayon nga oath-taking ceremony sa Sugarland Hotel sa Bacolod kainas ang aga. Ang seremonya ang ginpangunahan ni Engineer Pericles Dakay, isang katapos ang Professional Regulatory Board of Civil Engineering nga nagpanugyan sa ila angot sa dako nga responsibilidad sa mga civil engineer sa pagpasanyog sang pungsod. I have to be redundant and remind everybody that this is not just a mere little words. This is actually a vow that you make in the practice of your profession. Madason niya nagpanumpa ang mga bago nga katapos ang Philippine Institute of Civil Engineers sa pagpanguna ni DPWH Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel upod kay Vice President Engineer Jessica Puy. I solemnly swear that I firmly believe in the purpose of the Philippine Institute of Civil Engineers. Ang iloy nga si Rosalie Magalay, proud sa iya ikatatlo nga anak nga si Rosalinda, nga natuma ng iya ginpromisa sa iya amay nga isa ka welder. Pero hindi malipod ang ila kasubo bangod sinila nga Hunyo 19, nagtaliwa ng amay ni Rosalinda nga iya pakuntani ginapaabot makaupod sa seremonya. At least na sa patay sa papaya, natuman ni Giman sang iya nga tuman ni papaya ang nandun niya sa iya nga pag-graduate sa makapasal. Balik na. Medyo sakit nila, batsagon na pero kinanglan nila padayon job. Pasalig ni Rosalinda nga himuon ang iya masarangan agud mabuligan ang iya pamilya nga matagaan sa maayong nga basdamlag karon nga isa na siya kay engineer. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barbs, diri na napakita nung ang mga kasubong sa mga degree, amo lamang ang mangin palanublion sang mga kabataan gikan sila magginikanan. Of course, kita naga-congratulate sa bag-o naton ng mga civil engineers and of course sa ilang ginikanan nga tuman ka proud sila. Kagamayad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa ibong nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.